Tuig 1998 pa sang nag-umpisa ang Tinabuay Festival nga tradisyon na subong sa Banwa sang Murcia, Negros Occidental. Inspirasyon sa likod sang sini nga kayuatan ang semana nga Market Day kung sa diin ginaplastar sa mga pumuluyo halin sa nagkalain-laing nga barangays ang ilang mga produkto samtang nagatabo o kung nagapakighalubilo sa mga abyan kag kasimanwa. Pamaagi sang pag-reenact ang pagtinabuay sa mga tao amo ang dance theater competition. Ang choreographer sa likod sang grupo nga nagkampiyon sa pinakauling nga edisyon makilala ta na sa mga aga. Inspirasyon sa likod sang tema nga halad para kay Birheng Maria mahibaluan ta na. Hi there mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. This morning mga kapuso, bisita naton diri sa aton nga matahom nga programa ang isa ka champion choreographer nga responsable sa back-to-back wins sang Tinabuay sa Murcia Festival Dance nga inspired naman sa Flores de Mayo. Let's welcome Carmelo Escototo. Sir Carms, good morning! Happy summer! Kamusta? Hello, Sir Adrian. Good morning, and good morning to all sa mga GMA viewers natin. Good morning. Paano ka man yan nalinya gani sa folk dancing? Well, for a fact, no, nga ikaw isa ka silay noon. For sure, na-inspire ka gid sa cultural hub naton sa Negros Occidental, which is Silay, our little parents. Actually, since elementary, gusto ko naging mag-out sa folk dances. And nag-audition ako sa Kabataan Silay Performing Arts Summer Workshop. So, dito ako nag-start sa tanan until nga nakabalo na akong magsaot, kabalo ako mag-choreograph. Hasta nga itaga ako ni Mr. Taffy ako sa isa ka kay gayunan to handle the group. Kaya nga mo niya choreographer is nag-travel na abroad. Binuligan niya ako paagi sa city na mag-workshop, seminar workshop sa mga folk dances in outside the region or national. Hasta subong. Ginsaluduhan ikaw sa nagkarailain nga provincial kag national competitions bangod. Ginangot mo sa Flores de Mayo ang dance narrative sang Tinabuay sa Murcia Festival. Yes, insert ko na siya kay doon na-amaze lang ko sa kinalain sang Flores de Mayo sang Murcia nga sa pagka-tahom katama. That's why nga ipangita ko siya ideya kung paano ko siya masulod sa inaang konsepto sang Tinabuay Festival. And Dareho, not only that, no, in one of your entries sa Festival Dances competitions, sa Best of the Best, gani nang inatawag natin sa Panad sa Negros, no, ang mga bulahaton kada summer nga paghatag bulak kay Mama Mary, bahogin sulod mo man bilang kabahin sang inyong folk dancer team. Yes, isa sa pinaka-highlights ng ako na saot. Kung hindi ko siya maputang sa all these highlights, sa intro ko siya ginaputang because in honor man sa kay Mama Mary, sa iya, nga deserve siya itagaan sang isa ka parts ng saot namon nga maging special gikatama. Sir Carmelo, subong nga summer season ni Abla dapat gamiton ini nga tiyempo sa aton mga ginikanan to inspire their kids nga magsaot or siguro to discover their talents. Para ma-develop ang mga skills sa mga bata kag hindi na sila siguro mabuyo sa mga malaing nga buluhaton, like for example in drugs, so amo na siguro ang common, kag at least makabalo sila kung ano ang ginasudlan nilang nga obra. Sa mga naintrahan mo na bilang isa ka performer, isa ka folk dancer, isa ka choreographer, ano gidyang daw mambal mo ba? Hindi ko ni malipat Ay siguro amo na siya ang Tinabuay Festival. Kay ever since katanaw lang ako sa Panaad, isa ako sa mga clappers, ginahamba ko sa kaway nga one time gusto ko magtudlo sa festival. Hagsang amo sing tagaan ko kay gayunan nga magtudlo na buhos ugid ang akon nga ideas nga gusto para ris mapakita ko man sa tanan nga gusto ko gid magdaog kag maghatag sang name sa Panaad kag nalabot gid. As a professional dancer, ano pa bala ang mga handom kag dumot sa isa ka Carmelo? Ako sa handom na siguro sa pagkadamo-damo katama, pero step by step gusto ko lang makaobra kag makahatag inspirasyon sa iban nga mga choreographers kung paano magplastar sa isa ka festival nga kung magtan-aw kita bala kung binabasa ta lang sa libro, hindi sila nga dance lang nga dance kundi may storyline siya from start to end. Kag ang pagka-unique sa isa ka festival sa ina nga mismo nga particular nga LGU.
Sir, thank you gid. Last na lang gali. Anong message mo sa imo mga estudyante kag sa publiko nga nagatanaw sa buong all over Western Visayas nga masami no ginakalimtan ng aton mga folk dances? Tani, tangkilikin naton ang aton nga mga native dances or mga Philippine folk dances kay isa sinigahatag sa aton sa identity as Filipino. Kag ipasa na naton sa aton nga mga kabataan or mga manghod nga para hindi siya madula. There you have it mga kapusong, istorya sa kabuhi, isang champion choreographer sa probinsya ng Negros Occidental nga si Sir Carmelo Escototo. Sir, we are proud of you. Good morning! Thank you very much, sir. Thank you very much pag-invite na sa akin. Thank you, Gid. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.